adlaw syudad sang Iloilo. Dako ang pagpasalamat sa 60 ka mga benepisyaryo nga nakabaton sang livelihood assistance nga tig 5,000 ka pesos. Bulig halin sa Iloilo City Government. Ikaduha nga batch sang distribution sa livelihood assistance sa mga market vendors sa syudad sang Iloilo ang ginpanagtag nga bulig sang Department of Social Welfare and Development. Kaupod ang City Social Welfare and Development Office. Mayara tanan sang 25 ka mga benepisyaryo ang nakabaton halin sa Iloilo City proper. 35 halin sa distrito sang Arevalo kag isa naman sa distrito sang Molo. Ang tagsa ka mga benepisyaryo ang nakabaton sang tig 5,000 ka pesos bilang ayuda kag bulig sa mga street market vendors. Ginpahayag ni Mrs. Libertad Sedeño nga isa ka benepisyaryo tuman gid ang iya kalipay sang nakabaton sang nasambit nga ayuda. Bangod dako gid ang mabulig sini sa iya pamilya. Dugang pa ni Mrs. Amparo Zamora nga isa man ka market vendor. Iya gid ini magamit sa pang-adlaw-adlaw nga galastuhan. Ano ko ni sa ma'am, kapital sa Bulak man. Bulak ako negosyo mo. Salamat ako Mayor Triñas, nakabaton ako sa 5,000 sa sidewalk vendor. Makita gid naton ang wala untat nga pagsuporta kag sinsero nga pagserbisyo ni Mayor Jerry Pitrañas bangod sa iya presensya sa pagpanagtag sang nasambit nga livelihood assistance. Hindi naton pagkalipatan nga ang Iloilo City Government kaupod naton sa pagbangon. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol.